Jutayan lang madakpan sang otoridad ang pugante nga si Charlie Atong nga amo ang ginatudlo mastermind sa pagkidnap kag pagpatay sa mga manugbulang. Suno kay Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, may tip sila nga nabaton sa kundiin makitaan mismo ang nasambit nga negosante kahapon sang aga. Apang sang ginkaduan na sang mga ini ang lugar, wala na naabdan ang wanted nga negosante. Matandaan nga sang Abril 7, ginpahayag ni Remulla nga ginakumpirma pa sang gobyerno kunyara siang sa Vietnam. Antes sini, may spekulasyon nga didto siang sa Cambodia. Naibaluan nga si Atong ang ginatudlo nga amo ang yara sa likod sang pagkadula sang mga sabongeros. Pila na katuig ang nagligad kag mayara man sang patong ang ulo sini nga naglabot na sa 20 million pesos. Atong muntik na namin mga corner kasi may eyeball sighting sa kanya. We were a day too late. Hindi namin na abutan. But meron kami actual eyeball report na nakita siya rito. Hindi lang namin nakita. Hindi talaga namin abutan. But he was there. So, tuloy-tuloy pa rin ang efforts namin para hanapin siya na. Well, it seems that eyeball report, alam ni Ronald yan basta eyeball report, I mean actual eye, nakita talaga ng tao. Pero the one you believe the most is the eyeball report. Nakita talaga, they swear by it. So, pinuntahan kagad namin. Napatian si DILG Secretary John Vic Remulla.